Hello mga langka. Lang pero palangga. Hoy mga baghak. Lantaw para maawardan ta. Welcome sa partido PPP. Bongko plus star pamati. Kaya man may bagong balita. Isa ka anak sang kandidato hindi magpasugot sang bago nga presidente. Hindi siya magpasugot nga Marcos ang presidente. Gani ginhagad yang mga manghod kag mag-rally. Nan, mga langka, gin high blood ka mo. Mga baghak, pagluhod, magbigay pugay sa inyong Rayna sang kabaghakan, Rayna kiki. Gani recap mga langka, kalayo sang diferensya sa abansi, gato nga ang abansi nga hindi na pagbatonon ang kapirdihan kag magpadayon. Anong problema mga baghak? Sabta. Hindi kita manggarahanon pareho sa iya. Wala gani kaagitig ang okon hugas sang pinggan pero ambot kundi siya gakuha sang hugot niya. Pero kita nga mga OFW, wala sang karapatan nga mag-untat sang obra maghambang nga ginatamaran na kita kay man, damo pang utang ta. Gani ang atong awarding ceremonies. Una bes, gaka-distract ako kiki. Gaka-distract ako sa imong eye makeup kiki. Tay kun ano ka shining, shimmering, splendid sang mga bato sa imong nga kalimot tao. Kun ano ka bright sang imong eye makeup. Amo man kadulom sang imong paminsaron nga daw pareho sang eye bags nimo. Pwerte ka laba sang imong eyelashes kag ka curly, pero biskan malaba. Daw kakitid sang imong paminsar, no, kiki? Gani ko hindi nagigagwanta sa nagakalatabo. Hindi magwantahan ang gakalatabo sa Pilipinas. May option kita. Una, sa nagahambal, kahuluya mangin Pinoy. Daw ang ngayan kagin mangin ka na nga kadapa man sang ilong mo nga tonto ka. Kaduha, molo is the key. Gani, himui ako sang isa kakawa nga molo. Kay iliswa ta kay kiki. Hindi na siya kinahanglan pahigupon. Dapat liswahan para maka-move on. Ikatatlo, larga. Larga sa iban nga pungsod, larga sa iban nga planeta. May duha ko di ka malita, pahulamon ta ka. Sa wala nakabalo, may available kita nga spaceship para sa planeta sungad. Yes, ang name sang planeta nga inyo kaduan, sungad. Kay man, degto ka mo magngaw-ngaw, degto ka mo magreklamo, degto ka mo mangyaw-yaw para hindi mabatian. Damo sang available flights, magpabook na magpalista sa inyong barangay. Pero para sa imong kiki, akong malibre, front seat pa. Para mag-enjoy ka sa view, gani. Happy trip, kiki. Thank you.